Welcome to Postpod. Mayang hapon mga utod, welcome to Postpod. Ako si Manang Eugifs. Ako si Sister Beth. Ako naman si Kim. Ako naman si Kuya Primo. Salamat kid sa inyo nga padayon nga pag-tune in sa amon nga episodes. Gusto namin magpasalamat no sa aton nga mga viewers, especially sa Australia, Tito Philip. Thank you gid Tito sa pag-support sa amon nga podcast. Kag may ara man kita sa USA nga mga viewers, nawawala gini naton gina-expect nga damo galing ma-view sa aton. Kag sa Central Visayas, may ara man kita dira nga mga viewers kag sa NCR. Yes. And we are very happy to announce nga ang Postpod subong gintry gid ni Brother Kim no nga maka-insert kita sa subtitle due to public demand. Multilingual na kita subong Brother Kim. So, ang episode 1 ta guys, available na ang Taglish nga subtitle Wow. sa YouTube at sa Praise Facebook. God. And pasalamat kita no kay Brother Erwin nga naga-promote gid dira sa Yes. NCR sa aton nga show. Kag thank you so much man kay Brother Joseph sa Bagong Bayan sa pag-share sa aton mga new episodes sa Facebook sang Santa Barbara group. Subong nga gabi mga utod, mayara kita season 2 sang amon ginatawag nga verse of the day. Pero instead nga ma-post kami isang verse, no? Kag mahatag lang kami mga content subong nga gabi. Mayara kita ga lipot lang nga devotion para nga maka-share man kami sa amon nga mga thoughts sa verse nga amon napilian today. And ang aton nga verse is pagbasa akon ni Brother Kim sa English. Kag basahon man ni Kuya Prims sa Hiligaynon. So, ang aton nga verse is Romans 15:13. So, naghambal diri, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Amen. So, pagbabasahon naman naton sa Ilonggo nga pag-translate no sa may Romans 15 verse 13. Basang Ginoo, kabay pa nga ang Dios nga maghahatag sang paglaom, maghahatag man sa inyo sang kalipay kag kalinong tungod sang inyo pagtuo sa iya agod paagi sa gahom sang Espiritu Santo magadugang pagid ang inyo paglaom. Amen. So, magapangamuyo kita no. Father God in heaven, salamat sa imo nga faithfulness sa mga kabuhi bisan pa ang inay Lord nga word nga ma-share namon Ginoo, giyahi kami Ginoo nga mabatbat namon Ginoo sang maayo sa mga nagapamati Ginoo kag Lord nga maga-inspire gid sa ila kabuhi Ginoo aga bisan pa nga sa media o God nga Postpod, we pray o God nga damo nga mga kalag Ginoo nga malabot kag makakilala sa imo Ginoo. Initanan Ginoo ginatugyan namon si mo makamot kag ikaw magagiya kag pasalamat kami sa imo nga grasya Ginoo. Amen. Pagbasa ko kang gina, diri dayon nagrema sa ako ng word bala. May the God of hope. Kay nasa church pag service ta naga-declare si Manong you are the God, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, amo nang mga nag-impress gid sa akon kang gina. Wherein ang ini nga mga declaration is title sang Ginoo bala. Kung ano ta na, ko magambal kita Jehovah Rapha, the God our healer, the God Jehovah Jireh, the God our provider. Diri naman sa Romans, ginambalya, may the God of hope. Dami naman na title, no? The God of hope. Ang hope is paglaom, no? Gambal siya nga, fill you with all joy and peace as you trust in Him. Kanami ba lang makilala mong Ginoo personal la sa base sa iya nga title kay dira gahalin ang aton nga faith. Nami ini nga hope nga paglaom mga ginahatag kag sa may nambal na dila. Ang paglao mo grabe dumi ginasandigan ka nga hindi masikin mo. Di ba? Grabe ang look forward mo bla sa life mo ang ginatudlo kang Ginoo dira. Tama ka. I mean ang increase ang imo faith ang dabla tapos mabatsagan mo kid nga daw bukid ang ginasandigan mo bla. Daw bukid ka dako nga lainan mo kay tungod sa mga promesa guro nga na ano mo bla nabasahan mo bla. Tapos why grabe ang imo nga paglao mo kay
ang Ginoo ginatawag nga promise keeper, Ginoo kun ang promesa ka Ginoo. Di ba? Kung ang ginapromisa ka Ginoo, ginatuman ka Ginoo, ang Ginoo way gid ga fail ang tao ya. The fail ang tao ang Ginoo ya gaano gid ang Ginoo ya gatuman kid mga promesa ka Ginoo. That's why kung imo nga trust sa Ginoo, kang imo pagsalig, ang pagtuo kag sandig sa Ginoo, grabe ang imong paglaom mo. Tuwabla kung galaom ikaw, grabe mo. Do tama ka laba abla kung magambal ka galaom ikaw, di ba? O may ano panawag sa English, hope. Kung may hope, grabe mo kung hope mo bla. So, tuwabla kung sa isa ka kung ikaw athlete or kung may hope ikaw, grabe ang imo nga expectation mo. Beyond that imo nga capacity bla, di ba? Dira ko bala na po sa ginambal ni Manong about sa promises. Kaya nga to, na Ginoo, covenant keeping God. Kana mo, sa Bible, hindi maisip ang promises sa Ginoo. Especially kung nagabasa ka bala, mapunan ka gid sang paglaom. Kay Aria, tsaktoran, may ginasandigan ka mo, kagang ginasandigan mo, hindi lang tanawa basta-basta nga tao or Ginoo tanaw mo, he is seated on the throne, king tanaw mo. He is the creator of the world. For example, sa favorite ko nga Psalm chapter 23, verse 6, gambal sa nga, surely goodness and love will follow you all the days of your life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Do ka nami, wala, nga ara, pagbugtaw pag-aga, may hope kaya, nga surely goodness and love. Di grabe nga mga promisa, wala how. Grabe kita na ang Ginoo. Ang paglaom mo complete, gid makatag mo complete joy. Sakto. Kaya maad ko bala na ato lang kay ang sa kay Manong bagid bala i-follow up ko lang ang Ginoo gid ang atong strong foundation bala. Amen. Lang di ba? Kaya anagyan ko man na mo nga nagakabuhi kay ikaw lang wala isa. Tapos wala ka sang iba nga saligan kundi ang Ginoo lang. Amen. Kaya ang hope mo bala, ang hambal mo kay nga promise keeper ang Ginoo nga sa pabugto ta sa aga nga ang promises ni sang Ginoo bala nga may ara kita yung bago naman nga life. Amen. May strength naman kita, may bago naman kita nga kabuhi kag inabla i-sustain kita gid sang Ginoo. Yes, amen. Ina ang sa situation sa atong palibot nga i-sustain kang ging promise ang Ginoo nga ako mag-aayo sa imo. Yes, ako amen. magaprovide sa imo mga kinahanglanon. Ako maghahatag sa imo sang good health. Amen. Di ba? Nang kanami ang mga promises sang Ginoo kag dira ka gid nga rely ka sa iya nga mga promises kag ang imo mga hope, ang hope bala sa imo sang nimo sa Ginoo bala hindi makawat bala sang bala sang kaaway nga muna nga magsalig ka sa Ginoo hindi yagig ka pagbabayan. Amen. Diba? Kag may peace sa imo nga heart. Namo Amo niya na ba kinahanglan all nga joy peace. and peace. Yes. Yes. Kaya ra kita sa Ginoo. While kita nagalantaw sa circumstances sa palibot mo kung anong kakatabo, nagalantaw kita sa gahom kag sa kakayanan sa ngaton nga Ginoo. Okay, tungod ara siya lang sa iyang throne. He is In ang control. tanan ara in control sa Ginoo. Yes, amen. Di ba? Namin ini ang word bla nga nagahatag sang assurance. I mean ang gospel bla ga dala sang peace mo. So waya mo ra ginabutang sa tiil naton nga maglakat kita sa ginagyan naton ang mga problema, mga substance ginalakadan lang naton no. Di ba? Ginalakadan lang naton mo. Di ba, gospel of peace, di ba ang word sang Ginoo. That's why ang hope bla tama ka kung padalman mo. Grabe kit mag-overflow ka kit sa kalipay sa Ginoo, di ba? Amo ang gawok na mo sa dahil words nalaman to my feet, di ba? Amo na sa ginalakaran mo na sa amo na ma-overcome ang tanan. Grabe ang imo nga faith sa Ginoo mo. Plus pang ginasandigan mo nga hindi ma-shaken, plus sa promesa ka Ginoo. Amen. Di ba? Tama ka bold maghambal sang truth bala. Kay ti grabe nga mga gina-remind sang Ginoo kanimo kay ginambal pagit kagina sa may dire tama ka nami iblang batyagon nga ang imo nga pagluom ang imo pagtuo ga increase tungod sa ano ka Ginoo. Wala ka bigla nga grow na gagrow ikaw. rooted and grounded ka Na ga-grounded ikaw, rooted. Amo na bala ka nami kun ara ka sa Ginoo nga kwan bala kay biskan waay ikaw ti financial nga pero ang paglaom mo bala sobra nga man-an mo nga may Ginoo ikaw mo nga he is provider, he is Jehovah Jireh. Nga amuran bala ti amuran ti promisa na ran mo ti halimbawa akon tested and proven ko gid sa kogalingan ko no nga mo karan hambal ko Lord why kami bala ti allowance hambal ko Lord ikaw ang akon nga ang amon nga Jehovah Jireh kung ko Lord hambal ko ipakita mo ang imo nga gahom pero pag abot kang tuod ran na tested and proven ko gid ran kang December why gid kami ni JR mo tapos igo nga ay kung ko amuron don to nag-abot bala nga do
uay karon bala tapos gulpi lang bala nga may nag-send kanimo nga amuran bala. Bawang bal ko Lord. Jehovah Jireh kagid kung nga Praise tuod God. kagid kung nga Ginoo nga amo karan bala. Grabe akon kalipay nga amo karan nga ti syempre sa experience ko man bala amo ra nga daw naga man bala nga ken nga faith bala do nagadugang do naga-increase bala amo ran ti amo ran pagpasalamat ko gid sa Ginoo kay ang ara kita sa Ginoo bala nga way kita mawad-an biskan way ron kita pero do kompleto kay way ron kita ti ginapangita bala kay ang tanan nga aton nga sa Ginoo gid do Amen. naga-depend kita sa Ginoo tanan na wala mo ra bala. Grabe gid ang kaayo gid ka Ginoo bala. Kag kung nag-hope kita bala sang Ginoo, kung ang hope tara sa Ginoo bala, covered ang tanan-tanan sa aton, like ang sa aton nga financial aspects pero sa tita kagina, sa aton nga physical aspects, sa aton nga kabuhi, sa tanan emotional, mental, kag spiritual gid yang nag-grow kita. Kaya dra mo lang na-realize kaya sa pagambol ni tita kagina nga kung ang hope mo gali ara sa Ginoo, tanan-tanan covered na sa Ginoo ang tanang aspects sa mga kabuhi kung ikaw mag-overflow. Amen, good. Actually, damo kita ginagyan sa kabuhi no nga ti hindi taman matestify sa ang isa-isa bala. Ay kulang actually ang mga inadlaw kung istoryahan tang mga ang faithfulness ka Ginoo bala sa kada adlaw. Kung mayara ka ginata mo makanta bala nga bless the Lord oh my soul 10,000 reasons bala. Kung i-try tara nga isulat isa-isa ang tanan nga faithfulness ang ginhimuan ka Ginoo adlaw-adlaw base sa iya nga title bala sa subong gina-discuss ta Jehovah Jireh kiti grabe ta na mag-provide sa aton nga mga needs ginapangayo taman or wala kay expect ta sa iya mo kung waay kita Ginoo ikaw ma-provide mo kay anak mo ako lang may pamayan mo ako bala grabe Ginoo waay ta natin limit bala gamay man kung dako kabalo gid na mag-provide wala Sakto. no di ba kaga nagapangamuyo kita sa iya waay man ti limit ng aton nga pangamuyo mo di ba kung mangayo kita sa iya gamayo kung dako basta para sa karaydan tang Ginoo gahatag na Sobra pa. Namin nablang napatihan ko nga when faiths begin, worry ends, di ba? No, di ba? Hindi nyo pag-ilimit ang Ginoo bala. Hindi naton pag-ilimit ang Ginoo kay sa gamay kag sa dako ang Ginoo ma-provide. Amen. Ang sekreto ra dyan panawag ka sa iya. Yes. Pangayo ka kay ikaw anak ka sa Ginoo mo. Kung mangayo ka sa Ginoo, especially magluhod ka, maghibi ka. Tita Bet, ikaw nanay, ikaw sino nga parent ang makabatas makita ng iya nga anak kahibi, ga pangayo hindi pagtawaan, di bla. Ang Ginoo, ang title niya gid nga pinakanami para sa akon is Abba Father, Yes, bala, amen. di ba? Tatay ta siya. So, kung anong pangayon ta sa tatay ta, kag makapanami para sa aton, sigurado ihatag na gid na iya. Why punaw gid na iya. Why punaw gid. Ang Ginoo ta na faithful bisan kita faithless mo. Kay kang muna may namangkot ta sa akon kung paano magsabat ang Ginoo kang mga pamangkot base sa faith bala. Ang nabutang sa Bible ang requirement mo madang faith biskan pariyo lang kagamay ka mustard seed mo. It can move mountains. Mga nagalit ng hambal. If you had faith like a mustard seed, say unto this mountain, go and throw yourself into the sea, di ba? Tapos ma-move siya. Grabe, no? Grabe, kita na. Wait, I can Hindi move the mapatong, no? mountains. Hindi mapatong. Sakto, maginanong mo. Grabe. Kung masulat ang garo ni bro, hindi maubos ang kanan. Oh no, kung explain ta lang ang faithfulness ng Ginoo. So guys, comment ka mo sa abang nga YouTube channel kung gusto nyo mag-kara kita sang song sa sininga text. Sa sininga text na. Pangamuyan Oo, sa sige. Ginoo. Kaya ka namin, hindi mo. Sulat nyo kung ang nagarema sa inyo. I-comment nyo sa aton. Oo, sa aton nga Facebook Facebook page o o kon YouTube, sa YouTube Kung page. naton na sang ano eh. Oy mo naton sang lyrics, i-compile naton. Compile naton. Bali amo ni mga utod kung may nagarema sa inyo subong nga kagabihon, no, i-comment ninyo sa aton nga Facebook page o kon sa YouTube page tapos i-compile naton ina pangamuyuan naton kag butangan naton sang chords. Yes. And then itokar naton. Amen. Kaya tanan nga nga ginobra naton. Ano naman lang nimo overflow naman lang nimo kay hindi ta na ma-contain ang faithfulness ka goodness sa Ginoo. Hindi ano pa abi nga ton nga result praise. Victory. Aga, may maya ginato ng Ginoo. Kay ti amo nimo may kanta gani nga put a new song in my mouth.
I'll praise to you, and the world will see and fear your name. Amen. So, mga utod, mo na, no, kung may mga songs ka mo, mga lyrics, mga nagrema kaninyo nga word, don't hesitate to comment sa aton nga Facebook post, kag sa YouTube, kay himayaan na to ng Ginoo. Kag, kung ara, may mga times nga kita daw wala na gid bala hope sa kabuhi. Pero may tagid tandaan nga ang Ginoo nagahulat lang gid nga kita manawag kita sa iya. Amen. Kag base sa inyo sa inyo nga nagapamati, base may gusto ka mo nga i-prayer request, no? Amen. Pwede nyo gid ma-comment sa amon nga mga social medias. Oo. Kay buligan ka mo. Yes. Namon nga mga to pray sang inyo nga mga kinahanglanon sa inyo nga ginaagyan sa kabuhi. Kay ang Ginoo gid wala imposible sa iya. Amen. Oo. Kag mga utod, kung nahuya ka mo mag-comment, abi, no? Kay sensitive ang inyo. Yes. Ginagyan, pwede gid ka maka-private message Amen. sa Oo, amon. pwede Kay gid. kami, willing gid kami nga mga muyo para sa inyo. Bisan sa amo lang ini nga pamaagi, no? Maka-reach out kami kag makabulig sa inyo. Yes, Kay amen. ti budlay man subong magkita ay. Pero through prayer, wa isang distance, Amen. wa isang barrier. Oo. Amen. Amen. Sa mga utod, basta na lang kita na subong kagabihon diri. Kag tingwaan namon nga every week makapagba kita sang verse of the day Amen. devotion, no? Kita kaupod naton si Brother Kim, si Manong Prims, kag si Sister Bell. Oo. Ang aton nga postpad subong available na sa 4 ka platform. Platforms. Ara kita sa may Spotify, may ara man kita sa Apple Podcasts, may ara kita sa Anchor.fm, kag sa Google Podcast. Kag pwede man kamo kapamati kung hindi available ang mga podcast apps sa inyo. Pwede ka makakadto sa amon nga YouTube channel, Listen to Pospad, kag sa amon nga Facebook page. yes, Very accessible. very accessible ang amon nga audio contents. Oo. Flexible kasama. Amen.